Sa balita nasyonal, Presidente Duterte, ginlaragway, mas malain ikumparar kay anay Presidente Marcos. Pila ka baybayon sa pungsod nagpositibo sa red tide. Sa balita internasyonal, 14 patay matapos naigos ang kilat dito sa Pakistan. Sa balita sa sports, EJ Obiena nagtapos sa ikapat na pwesto sa Berlin Tournament. Balita entertainment, Shamsay Sup-Sup, isa na ka COVID-19 survivor. Samtang sa balita special, aton pag-istorya ng mga tips sa pagbakal sa second hand nga salakyan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Septyembre 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto karon sa Luzon, samtang intertropical convergence zone naman ang nag-apekto sa southern Mindanao. Ang western Visayas, kalakip ng probinsya sa Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagat na nasidlangan padulong nabagat na ang batyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang ang taob las 3:18 karon sa hapon, ang hunas las 9:26 naman karon nga aga. Ang adlaw nagbutlak las 5:34 kaina, magatunod naman las 5:46 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ha? Okay, dali lang yan. Yes, good morning na mga ka-aksyon, kag-welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa Good Morning Aksyon Doors Liwat. Good morning, Action Boy! Kag sa ato naman ka-aksyon. And you look good in your uniform. Ay, wow. Muna, thank you, ikaw man Action Boy. No. You look Inspector Boy. And you look na Kalay. conductress door. Mga konduktor, gali ako mga Bia Jonathan, maing agad na sa imo, kay Maria Teresa Hovilenia, Cory Vidahan, mamahaw na iya si Miss Cory, no? Teres Simpron Yong, Dennis Nuestro, kag kay Erwin Gonzalez, Norby King II, kay Athia Kim Iriman, Pangga RR sa radyo. Good morning, Wagid Tada. I live watching from highest mountain of Binalbagan. may bongga sa highest mountain. Kay Sorab Javier, good morning man watching live sa Barangay Pahanokoy. Ana Sinoro, ay good morning mandira sa kay Hasmin Divino Biloya. Good morning sa imo Hasmin. Aha, kag Elizabeth Malaka Gamala. Greet naman si Edsel Zulueta sa iya birthday karon nga adlaw. Edsel Zulueta, happy birthday. Yes, happy birthday! Enjoy your day! Yes. Oh, yes. Sa kay Eric Fernandez, Jose Hirson Lapinig Junio, kag kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning man. Sa kay classmate ko Edwin Escopel dira sa Cabuyao, Laguna, kay Ana Sinoro, Raymark Estares, good morning. Kag Dianton Diaz. Aha, kay Wensky, Lim Morales, kay Abi, kay Natnat, kay August dira. Mayang aga lang. Duga ko ano. Ano? Dugalato? Dugalato ang akon nga katulan na. Katulan na. Go ready na si Puyen sa iya nga ano ba? Nga. Sa percentage sa akon sa iya nga online class. Ay, good. Bongga siyan. Okay, first day of classes, wong. Yes. Sa mga mga eskwela, da, ibang excited. Excited. Actually,
Actually, saan paano, Bla? Excited ka man na magsugod ng klase mo, Yes, na? of course. Sino na yan, mga classmates ko man? Sino nga ka Labi Bla? na nga online. Kaya nga module, wala ka naman makita mo kay, syempre, module. Ikaw lang na solo. Sa una, Bla, sang face-to-face pang klase, hindi Bla, mga first day of klase. Excited ka na mo? Sino na ako nga mga classmates man? Pero Sino? may ara kasi linya nga, Ay, klase hindi lang po na maskwela, kay first day of school mo. Asa una pa nakachimpo lang nga yan, hindi lang ko na miskwila. Hindi na miskwila kay Manilo pa lang na. Gani na, tamaran ka. Ako mo na sa una. Oo. Hindi na, way pa na klase da, Manilo pa na sa kwarto da. Kasi subong nga kabay brigada eskwela. Before, antes siya magsugod ng klase, preparado na ang mga kwarto. Kapanilo na yung daan, Sa una sa chimpo na mo niya, ati isa kasi mana pa na ang Panilo, ana isang kwarto. Bago mo na lang ganing brigada. Di magla siling dugay. Nakanabtan ko pa na yung wala brigada. Yas ang elementary ko. Okay, hindi ka kikinman tama, kahubrin mo daw. Harap naman siya. Mga sundan na yung walang 2 years. Kalait. So, sa una, doon ako na mo. First day of classes na. Meron man ang hindi anay Manilo, pero extraction anay nga bring sa broom. Ikaw paypay, ikaw bukog. Na. Meron man bring floor wax. Galon. Pagid. Ginasod lang tubig mong. So, Bring floor wax. Bring bunot. Una siyang mga ano ngayon din kay mama. Kapanaw sa bunot, ano ganun sa English? Coconut husk. Coconut husk. Okay. Rhea May Ladjo, good morning. Kagkay Bia Jonathan. Ay, gilibod sa binangkal, ho. Ati halong lang. Sa kay Dianton Diaz sa Patria Village. Kailan ni Aksyon Fred ni, no? Emma Palma Osente. Good morning, man. Russell Gomez. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagsaka sa Alert Level 4 ang syudad sa Bacolod sa COVID-19 situation, samtang nagpabilin sa Alert Level 3 ang Negros Occidental. Una gin-classify sa DOH Region 6 ang Negros Occidental nga moderate risk, samtang ang Bacolod ang high risk sa COVID-19 transmission tungtol sa September 11. Sa datos ng Horizon by CLMMRH, ang Bacolod ang ginpasaka sa Alert Level 4 matapos nga nagsaka ang bed occupancy para sa COVID-19 patients sa ospital nga naglambot tubtob 78.25%. Sa kabilugan, 12 ang na-detect nga Delta variant cases sa Bacolod, samtang 4 naman sa Negros Occidental. Sa datos ng DOH6 tungtol September 11, ang Negros Occidental ang may 2,035 ka-active COVID-19 cases, samtang 1,255 naman ang active cases sa Bacolod. Nadugangan sa 917 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 114,429. Samtang sa 184 naman ang record nga naka-recover sa COVID-19 nga nagdala man sa kabilugan nga 97,134. Wala naman sa mga report nga napatay bungod sa COVID-19 kahapon nga adlaw Setyembre 12. Sa karon, 14,587 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Kapin naman 2,000 ka mga mamugon sa business processing outsourcing ang nabakunahan kontra COVID-19 sa Sabadong adlaw. Sa Facebook post ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, ginpahayag sini nga nagapadayon sa gihapon ng industry-based vaccination drive bisan pa nga weekend. Dugang pa ni Ang, 1,994 ka mga BPO workers ang nabakunahan sa Sabado. Sa din 1,433 dire ang mga trabahante sang Panasiatic Solutions, kag 561 naman ang sa Teleperformance.
Duwa pa ni ang nagpadayon man ang 24/7 vaccination drive nga naka-benepisyo sa mga negosyante malapit sa Bacolod City Government Center kag mga tricycle drivers malapit naman sa Lopez East. Diwas naman sa anuman nga katalagman si Nigaran Mayor Jose Nadi Arceo matapos gindala sa hospital bangod sa dengue hemorrhagic fever kag epekto sa COVID-19 vaccine nga Moderna. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Arceo nga 3 ka adlaw ang iya nga pagtiner sa Nigaran Emergency Clinic. Nagligad niya semana bangod sa dengue. Sang siya nagamayo na sang siya ang mag-ayo nagpabakuna ini sang unang nga dose sang Moderna COVID-19 vaccine sa pangliwat nga nagdubo ang iya platelet count nagilanat kag na-dehydrate gani liwat nga ginbalik sa hospital. Nagpasalamat si Aksyon bang negatibo man ang resulta sa iya RT-PCR swab test. Nagapati ang alkalde nga wala pa dalayon nga nag-ayo ang iya lawas sa dengue kag kakapoy sa trabaho ang isa sa marason sa paglain sa iya pamatsyag. Sa karon balik na sa pag-duty ang alkalde kag natalana nga magpabakuna sa ikaduhang nga dose sa maabot nga Setyembre 24. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagpabutyag sa suporta ang 1st District sang probinsya sa tandem nila ni Governor Bong Lacson. Sa programa Vice Gov in Action, ginpahayag ni Ferrer nga ang 1st District nga ginalakipan sa San Carlos City, Escalante, Calatrava, Tuboso kag Don Salvador Benedicto ang nagpabutyag sa ila suporta sa Lacson-Ferrer nga tandem sa maabot nga 2022 national elections. Ginkumpirmar man ni Ferrer nga liwat siya magapapili sa pagka-vice gobernador kag iya sa gihapon pagasuportahan si Lacson sa pagka-gobernador. Naibaloan si Ferrer ang kabahin sa political party nga Unega samtang Love Negros naman si Lacson. Ara kami San Carlos kay daw may invitation do samon kag tutuod politika ang strong machinery sang 1st District nag-endorse sa amo ni Gobernador Bong. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagpatigayon sa Unity Community Pantry ang Negros Press Club sa Vista Alegre, Granada Relocation Elementary School, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod, kahapon sang hapon. Sa sining aktibidad naghugpong ang mga katapos ng media sa probinsya para maghatag sang bulig sa napili nga komunidad. Kapin 200 ka mga pumuluyo ang kabenepisyo sa Community Pantry. Presidente Duterte ginlaragway nga mas malain pa ikumparar kay Presidente Marcos. Samtang pila ka baybayon sa pungsod nagpositibo sa red tide. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian
Aksyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yes, ano ini? Sige, ikaw na action doors, please. Okay, sa din ka kaya nag-end Action Boy. Kay Duran ta kay Sol Lama Barnach. Sawadika, dara sa may Thailand, kag sa iya family diri sa Handumanan, Bacolod City. Good morning sa inyo from Miss Sol Lama Barnacha. Kay Jose Gerson Lapinig Junio, good morning man. Greet ko lang advance happy 8th birthday ang iya bata nga si Jose Gerson the 4th. JJ Bahil Junio, buwas nga adlaw. Advance happy birthday. Advance happy birthday. Yes. JJ Junio. Kay Palermo Paliona Leonora. Good morning man dra sa may Aras Al Qasim. Sa Saudi ano ni Arabia? sa Saudi ano ba? Saudi Arabia ne? Sa UAE para safe. Kaya Noel Libuon. Oy, si Maninoy Noel ne? Yes, kag suon mo Mike Good morning, Maninoy Noel. Kag suon Mike. Good morning. Ay, Yes. dapat kalawig-lawig dapat. Lilia taton na kan mo. Are pa siya sakon sa dalaw. Sa dalaw After pa pa siya. kay Sige, ate. Maninoy. Ah. Ate, sige. Good morning man. Kaya Kaliwa ko no are shout out sa Gardenville. Gardenville. Wala tubig ko no. Uy. Nanong garden wala tubig. Nanong Gardenville man. Di nga Gardenville sa may Panokoy Dampino. Panokoy eh. Panokoy na ginaya. Panokoy na siya. Okay. Panokoy na siya. Ay nga wala sila tubig.
balo ka naman sa promoter do matyan ko do na mag-uhan ka ba mo eh. Ayo, no. Hindi kay kami to be sa apartment namon, do deep well na siya. Amo na wala kami day brown out sa tubig, action boy. Very good. Sa amon no man kay bubun kami mo. Wow. Timba ka lang yan. Timba. So timba ka pa daw paligo mo. Ay, yes. Well, very fresh naman yan. Kasi may gopod pa ng nga paka. Ay, mga paka, may mga Kalain. sige. Kay Maninoy, Michael June P. Season. Ay, damo kung mga Maninoy, subunga. Good morning. Greet ko lang si Stephen Alcala of Highway Cafe, dara sa Valladolid. Kasatanan niya, RTNHS Batch 92 from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Ramon Torres National High School. Ramon Torres. National High School sa Bago City. Evelyn Pomoceno, good morning. Have a nice Monday. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Corazon Villasis Gayo. Kay Miss Homa Lamena, Diding Alamiento, good morning. Monitor lang kami diri sa barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw, Alojamiento family, good morning. Inday Blaza, good morning man. Kay Ma'am Van and Doc Matt Mayo sa Minnesota, good afternoon. Dira sa inyo. Good afternoon. How's your watermelon party? May mga watermelon party. She's now into apple picking na. Ay, true. Apple picking na siya. Grabe, no? Ginaisa-isa ni Ma'am Van ang mga fruits. Gusto ko man action boy ma-experience ang apple picking. Bay lang Mga kay, grapes. pag mo nagaling imong dream. Grabe naman sa dream. Di ba pwede gusto lang ma-experience? Pag mo na siya, sugod buwas, matanom na ko apple. Siyan daman. Tapos kumamunga, i-invite agad ka for the apple picking. Ako gid ma-volunteer nga mag-pamuksi sinasang apple. Kag sa tupad yan na oranges. Yes. Pick ni pupuon. Pupuon, magin siya Ah, yan. okay. Muna ako Pwede mo na pagdalon si Jubalay. Ay, hala, sugoon mo na po yung mamuksi lang yun siya. Mamuksi ka gid lang. Cancel ang rambutan, ha? Hindi mamuksi, mamukso. Amukso, mupo. Mamupo. Oo. Ang puksi, laban naman sa pangawat na yan. Alaban, so mamupo. Mamupo ka. Stop. Muna. Ang malarambutan ng dala mo gapon, ikaw dito na mupo. Hindi, may ginsugo na. Kaya daw wala ko sa mood Salamat gid sa ginsugo. Pasalamat kay karong kadagambal gidan si Tita Bibi nga hatagi si Action Boy da. Tika iya na sa likod balay na niya ang ang salamat gid Bing. Bubi. Pala salamat am siya karon on air kay siyempre hindi siya makati di sugo. Kay wala to sang monitor sa Facebook Live. Sige Okay. Sige. Sa kay Winston Gonzales, kapi ko no sa kapihan ni Irene sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Uy! Good morning sa mga taga-recreo. Kita dira. Okay. Good morning man kay Ems Aboso. Kita dira sa filings ng COC. Actually, ang excited diya nga magkagawad si Ems Aboso. Si Aksyon Eden mo. Siya gini ang excited ya kag nagaduso. Muna gani nga maumpisa na siya gani. Amo gini siya nagatibong sang kandidatura ni Mami Ems. Kay siling ko gani mahago gini siya sa sa maabot nga nga Pungko Rose Lumanog Seva. Sige, standby sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcast. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginlaragway si Presidente Rodrigo Duterte nga mas malain pa kung ikumparar sa ginakabig diktador nga si anay Presidente Ferdinand Marcos. Sunod kay anay Congressman Nery Colmenares, ang plano ni Duterte nga magpapili para sa isa ka mataas nga posisyon sa pungsod ang nagapakita lamang nga ini siya ang dalok sa puder sa forum nga campaign against the return of the Marcoses and martial law. Ginpahayag ni Colmenares nga unconstitutional ang plano ni Duterte nga mapapili bilang Vice Presidente. Dungan pa ni Colmenares ang masunod nga pinilian ang mga sentro sa issues ng survival para sa mga Pilipino. Samtang ipahayag naman ni Anay Social Welfare Secretary Judy Tagiwalo nga ang papakita sang pagtingob puwersa sa mga Marcoses kag Duterte tilikdan nga binulan ang nagapatimaan lamang ang luyag nila maglawig sa puder sa piyak sang madugoon, lapnagon nga korupsyon kag anti-people nga mga records. Giyan pa kamalaot ni Vice President Leni Robredo ang pagdepensa ni Ombudsman Samuel Martires sa pagpamalibad niya palayag sa publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung salen ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Robredo, ang Ombudsman isa ka ahensya sa gobyerno nga ang pondo nga ginagasto naghalin sa publiko kag hindi gikan sa isa ka pribadong individual, rason kun nga dapat ipakigbato sini ang kinamatarong sang pumuluyo. Duga pa ni Robredo ang ginpakita nga pamatasan ni Martires sa pagdepensa sa presidente ang nagapakita sang personal nga tinutuyo sini. Ginaragway pa ni Robredo nga daw kaangay sa isa ka private lawyer si Martires sa pagpangapin sini sa presidente. Madumduman si Presidente Duterte ang nag-appoint kay Martires bilang ombudsman. Gintipensahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang yamadugay ng abyan kag ang formally nga ginaimbestigahan sa karon sa mga senador. Sunod kay Duterte, nagkilala na sila ni Michael Yang sa Davao sa sulod na sang 20 katuig. Dugang pa ni Duterte, si Yang mananguna niya nga ginpakikungutan matapos ini magdesisyon nga makigtransaksyon sa mga Chinese para sa pila ka mga proyekto. Ginkwestiyon naman sa Presidente ang pagpatawag sa mga senador kay Yang sa Senado agud sabton ang mga aligasyon nga korupsyon. Sunod pa kay Duterte, paano pa makatrabaho si Yang kung ipatawag ini sa Senado? Wala ginpaboran sa isa ka business group ang ginaduso sang Metro Manila mayors kag iban pa nga sektor sang negosyo nga halugan ang mga Pilipino nga bakunado nga ginatan-aw nila nga isa ka sa isang diskriminasyon. Ginpahayag niya nga kung magpatuman ang gobyerno sang General Community Quarantine o kung GCQ, dapat pabayaan nila nga magwa ang mga mamumugon para magtrabaho bangod kinahanglan nila nga maka-income para sa ilang pamilya apang kadungan sini. Dapat sigyapon siguruhon sang gobyerno ang kaluwasan sang tanan. Una na ang ginduso ni Joey Concepcion, Presidential Advisor Entrepreneurship, nga suportahan ang ginaduso sa Metro Manila Council nga pagpahalog sa restriksyon para sa mga bakunado kagatagan sila sa insentibo. Suno padre, hindi lamang makabulig sa pagbangon sa ekonomiya apa makainganyo man sa iban pa nga nagapangduha sa pagpabakuna. Sa ibang panatong nga balita nasyonal, positibo naman sa red tide ang pila ka baybayon sa nag-alalain nga bahin sa pungsod.
Sunod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, may red tide sa Milagros sa Masbate, sa Dawis kag Tagbilaran City sa Bohol, Carigara Bay sa Leyte, Dumangquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Murciélagos Bay sa Zamboanga del Norte, kag Lianga Bay sa Surigao del Sur. Ginadilian na kauno ng tanan nga size ang shellfish kag kalampay sa nasambit nga mga lugar. Apang pwede naman nga kauno ng isda, ang hipon kag sumuman na kasag, kag ang lukos, basta siguruhon nga preska kahugasan lang sa maayo antes lutuon. Ginpasiguro sa Commission on Elections sa CONCOMELEC ang pagkatugutan sa gihapon yung makaboto sa 2022 elections sa mga botante nga nagpositibo sa COVID-19 sa hearings ng House Committee on Appropriations para sa mga hagna nga 2022 o kung para sa hagna nga 2022 budget sa COMELEC. Ginpahayag ni COMELEC Chairman Sharif Abbas sa kongresista nga maghimo makaboto ang isa ka COVID-19 positive nga botante bangon may gaplastar man nga pamaagi ang komisyon para diri. Ginpahayag ni Abbas nga magapamtang ang COMELEC sa isolation centers sa mga polling precinct o kung isolated polling places agud ma-separar ang mga positibo sa COVID-19 dito maini pagatugutan nga makaboto. Sa pihak nga bahin, hindi naman pagatugutan sa COMELEC ang mga manunod nga magserbe sa adlaw sa eleksyon kung ang maini ang magpositibo sa COVID-19. Sa katapusan nga bahin sa aton Balita National, gindayaw sa Department of Interior and Local Government National Capital Region ang Manila Anti-Drug Abuse Council o kung MADAC pagkatapos nga ni nakakuha sang 85/100 nga score sa 2021 Anti-Drug Council Performance Audit para sa kategorya nga highly urbanized city. Nagakahulugan ini nga nangin epektibo ang MADAC sa pagpatuman sa mga programa kontra illegal nga droga. Sunod kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, padayon nga pagasundon sang LGU Manila ang due process samtang ginapasabat ang mga magalapas sa kasuguan. Ginsiguro man sang alkalde nga respetuhon sa lokal nga gobyerno ang diretso o kung tawhanon ni diretso sa tunga sang padayon nga kampanya sini batok sa paggamit sang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Ang nagapaguna natin ng Balita International, balita sa sports, showbiz kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic. Okay, sa alright. Okay. Okay, so alright. Ano nakagawan Hindi ka kadlaw ko sa mundo nga chat ni Aksyon Eden daw. Nga man, nagakadlawan na ikaw mo. Pwede nga karon ko lang i-share. Sige. I-share ko gini si Imo. Hindi na Ay, syempre. Hindi na pwede hindi mo pag-share. Unless wala karambutan ka ron. Hindi mo pamawag ang rambutan. Namiya ka na gali. Hindi ko binamian sa rambutan. Although tamis siya. Pero hindi ko namiya. Kaya gusto ko ang kakakaskid bala sa liso. Balang iya nga. Maharlika na bala nga ang variety. Ako hindi naman ko namiyan. Sa kakas lang nga daw dala panit. Nanamo na yan namiyan ko. Hindi ko na namiyan niya. Hindi ko kasawa sa mo na nga ano. Hindi ko namiyan. Nagkakas nga daw dala may panit pa siya nga. Hindi ko namiyan. Nga daw ang sa liso. Yung kinabala. Makaon mo siya nga bilog. Kakason mo lang ang liso. Yari ka ba hindi? Doon laban juice ng imo. Makara mo na yung namian mo yan. Ate angay gito sa imo. Kagatamis pa siya. Yes, super gito katamis. As in. Dawgin kalamayan. Sobra pa. Ginano kita ang daan. Ginlampus-lampusan. Gito daan sa tubo ko, no? Muna siya. Sa mga, amo na nga samon. So, namo samon nga mga, mga prutas na mo so naman. May mga paho kami. May mga star apple. Ang puno, nagdalampusan na mo na sa tubo. Kaya tamis. Naku na mo. Kaya ka tamis man doon. I don't know kung anong connection sina, no? Oo. Sige kay last ay nga tubo ang Ha? Last ay nga tubo ang malampos mo to. Pili mo na tamis eh. Ang alakarluta, bla? Kadamdam ko sa tubo so ang alakarluta. Nang brown, ang do pula, do purple. Alakarluta pa naman humok na yan. Humok na yan. May harap kita siya sa badila. Dagko na siya nga brown, na purple. Ano ngalan? Badila. Pero panawag na namon sa una sang isa na duha na klase mo la Carlota kag Badila. Okay. So tamis na ko, sila Badila. nga humok. Okay. Ang la Carlota actually isa. Pero ang Badila ya humok nga tamis. Humok pag iya. Ando nang iluwan ko masturya sa sang tubo. Gangilo ako niya unto. To kalainan. Ako guro mga 30 anyos na ko wala ka pang ustubo. Ate ako dugay-dugay so, na. Mga 32. Charot. Lapo sa edad. Sige, kay Arian Grace Bangero Peligro, ginagreet siya lang ang Lago family kag Peligro family sa Green Plains Subdivision kag Hermelinda Homes. Miles Verano, Piltun Lipura. Sige, sa kay Teresa Linakayaw, ginatamyaw niya happy birthday. Si Kashmir Coloso. No, teacher man ni si Kashmir mo? Teacher niyo. Not true. Do teacher man ni Aksyon Eden eh. Ay, true. Kashmir Coloso, probata ni sa akong classmate, si Virgil Legaspi Coloso. Si Tito mo, Torco Jongko. Hi, good morning, Tito Turks. Tito Turks. MJS Candido Hildore, kag kay Virgil Legaspi Coloso na, inapaatam niya ang anak niya si Kashmir J. Coloso. Rose Cesar, ginagreet silang gali ang family Cesar kag Ignacio sa Sitio Arom, Sitio Haroy kag Moises Padilla. Kag sabana niya gali halong lang sa paglakat pakadto sa obra Love You. So sweet. Kasarikta niya halong na sa paglakat pakadto sa obra Love You. Mama chup chup. Mama chup chup pag wala na pala nasaka ang mga comments sa akon. Drin lang yung hasta ka Inday Blaza. Ay, kasad. Kaluluoy man. Si Japang. Good morning. Joel Madalugdog, ano nga mayo nga vaccine ang available amo nang mayo nga vaccine? Kung ano ang available, ha? Time and again, siling naton pabakuna na nya ano kunong pinakanami nga bakuna ang available nga bakuna. Amo nang pinakanami nga bakuna, okay? Bon Ignacio, good morning man.
Ginahapo na ko sang kuan Sa face mask? face mask, oh. Pwede mo ginabla ka kasuni mo face mask. Action boy. Hindi man, pero for your protection. For your protection. Malo ka na kuan na subong ang kaso na to. May bakulod Tantan balik. ni Guro, ano ay glass. May kayang bakulod balik na sa double digit, no? Subong nagbalik na. Hindi ba Kagapon. Wala basa kang Yan balita. eh. Wala ginano kang support ko lang ba mga subong balik na. Pero kano wala ako na. Kapon. Kaya for the asang ligan Ano siya si Barbie ara na. Tatlo ka straight days nga consecutive days. Triple digit gid kita. Triple digit pero sang kahapon double digit daw 80. No 80, no. Ambot kon real time na siya, no. Amo lang wala ta na balaan. Yes. So anyway, sino pa ang wala nagjaga saka da sa imo? Wala gid. Si Kagawad Milagros alit, good morning gali Yes, Mel, good morning sa imo. Kag si Sir Awin Torres. Okay. Sa may hinubaan. Doon sa ano pa ni kabisita sa hinubaan, doon wala gid Japon. Chances. Sige lang. Kuha na ko to, propose na ko to. Ano yung propose mo? Saan hinubaan? Maging propose. Naging propose na ko to nga hinubaan. Wow. Basta, kuha na Basta sa... maging propose ka to. It's in the making na. Oh, it's True na? Oo, Sure ba nag-propose yan? ako to. Share mo ko na sa akin mo gina-propose to ha. Nag-propose na ko to sa hinubaan kay Mama Sharto to kay amigo te Eric Tenerife. Sige. Sa Alagad Radio dira sa hinubaan, good morning man, no? Sa kay Alagad Kevin Henry. Kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, good morning dira. Good morning. Siling ni Ma'am Van Mayon niya, love you, chup chup mo. Very high school, high school days. Hindi high school. Sino lang niyang mga mama chup chup na ba? Sa imo, guro yung high school days, wala. As in yung high school days na namin mo. Barbie, hello! Hello? Hermosa. Ang hermo. Hermoso. Ano? Anong hermosa man? Christina Hermosa, guro. Namin siya ko. Hola, ano? Hola, gapanghimos ko. Hola, hello, hermoso, guapo. Hermosa, guapa. Agad ka? Ano man ang Daw guwapa? bonito, manaya kang bonita. Sa iyan niya, guro. Sa Sa mga iyan, Barbie na guro nga mga... Barbie. Ano pala, kay Hermosa, si Christina yan mo? Oo. Hi, sa mga... Fans? Siya nagkita na kamay siya. Say hi. Hi. Sa mga taga-Steve. Atong kami raw sa microphone sa iga. Ito kami raw yung Aring kami raw. Minnesota. Hi, kay Vanessa. Aring kami raw. Hindi siya Ara na? Wala COVID. Wala COVID kalain. Sa kay Kagawad Susan Guanzon, belated happy birthday ulit kay Kagawad Melchor Baroka Rombines. Kapisan kay Jobs, no? Kay Barbie, no? Yes. Ay, wala siya ng pamangkot. What's your menu What's your for menu? today? Sige, standby na ko na ako. Makakas na ang kabagan ni JM. Standby sa dugang ng mga balita. Tarang insidente sa Cover, Pacontacua Region. Ginpahayag ni Kamran Bangash, ang provincial spokesman, tuparay ang puloy-an sa mga biktima sa Igoon sang Kila. Pilason man ang 3 ka mga biktima kaupod sa mga nagkalamatay, kalakip sa mga napatay, ang 5 ka mga kabataan, kag 4 ka mga kababainhan. Bangod sa paday nga pag-ulan ang nasambit nga pagpangilan. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, paabuto na naman ang dugang presyo sa langis sa buwas nga adlaw Martes, September 14. Ay katlo ng kasunod-sunod nga semana sa pagsaka sa presyo sang katong. Ang gasolina magasaka mahimos ang 30 tubtog 40 sentimos kada litro, ang diesel 25 tubtog 35 sentimos, ang kerosene 10 tubtog 20 sentimos. Ang gasolina o kung samtang ang madumduman nga sa ding Biyernes, ginpahayag sang Meralco nga magasaka man ang bill sang Meralco sa bulan sang Setyembre.
Sa foreign currency exchange rate ng US dollar 49 pesos ka 85 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 16 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 41 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginapakigbahin ni Miss Universe Philippines 2011 Shamsay Supsup ang iya pag-ayo sa COVID-19. Ginpayag sini nga sa iya lamang siya balay nagpaayo. Ginakabig niya nga maswerte siya bangod sa pag-ayo sa balatian. Sa una nakibot pa ini bangod fully vaccinated siya sa gintapikan sa COVID-19 kag dugang pa sa Miss Universe Philippines 2011 nga nadulaan ni siya sang panabor kag pamaho. Sa balita sa sports, nagtapos sa pang-ikapat nga pwesto ang Filipino pole vaulter nga si EJ Ubiana sa Staff Berlin Tournament sa Germany. Napaslawan ini sa 5.81 meter mark sa mga tournament. Mga Amerikano ang nakakuha sa una tudto ikatatlo nga pwesto ang ginpangunahan ni Sam Kendricks, Christopher Nielsen kag Casey Lightfoot. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato ng mga ka-action! Yes! Good morning! Good morning! Ilabi na sa aton mga estudyante. Yes! Back Sa to mag-eskwela. Balik eskwela, tanay ha? Yes, subungan lang. Sige lang ha, I think blended learning naton kuan lang. Blue budlay siya, pero sige lang. Yes, Tingwa lang, padayon lang. Oo, padayon lang. Kay sa ulihi, may may kumbaga sa Tagalog, Pablo, may aanihin ka talaga. Pag may itinanim, may aanihin. may gagabutin. May gagabutin. So sa aton mga estudyante, Action Boy, ang ini nga pandemya, hindi dapat mangin upang sa ila nga pagtutom sa pagtuon. So padayon gid. Poyen, padayon gid poyen. Poyen, padayon gid. Kasi kamusta kadras mo online class subong. Good morning anay kay Migotan ni Malvas bla. Kag kay Marlene Malvas. Good Dira sa barangay morning. Panukoy. Sino hindi kilala mo? Wala din chief technician sa una sa Aksyon Radio. Ay, true. Te subong wala na. Di nag-retired. Pa siya, nag-retired. Hindi, wala na siya di balagaw duty. Nag-retired. Delikado. Delikado. Masa mo tinaga. Batay na si Kwan, si Si Mami Joe? G. Sino? Mami G bala sa... Okay. Si Mami Jill yan. Yes. Okay. Sige. Go. So, diri kita sa atong balita special Action Boy. Ari yung mga tips sa pagbakas ng second hand nga salakyan. Okay, tayo kung brand new ay problema. Kung brand new, basta may kwarta ka lang problema. Kaya second hand, Action Boy, damo i-consider daan. Wala ka balo kung di nagalin, unless kung kilala mo gid ang imo baklan So, ang una gid Action Boy, magdala ka sang isa ka kilala mo or trusted masaligan. mo nga Mekaniko. Masaligan mo nga mekaniko. Naamo na siya. Masaligan mo bigid niya mekaniko ha. Masaligan mo kay ikaw gid nagdala, hindi kay dala sa imo nga baklan man. Kasi ang ginasaligan sa imo bla baklan. Na. Nalani mo gid siya. Oo. Kasi mambal siya nga ay pre may kilala mo ko di mekaniko, siya lang ma-check sa imo baklan sa salakyan, di ba? Di pwede na iya kon trabaho niya nga okay ginang salakyan, nagaan niya lang sa abi na. So magdala ikaw para hindi mapurnada ang imo gin tipon-tipon man para makabakal sa imo gusto nga kaginahandom nga salakyan. Okay? Next Action Boy, check mo gid ang mga legal documents, mga OR, CR, non-certificate of registration, kag official receipt. Kay meron nagakatabo Action Boy, di ba kinanglan kung second hand mo baklon, gina pa register pa na siya sa NOCPO na no? Kadto ka pa da. Hindi man sa NOCPO gid kundi ang Highway Patrol Group. Highway Patrol Group ganit dira sa sulod. So dira kadakpan Action Boy ang mga ginpang kawat nga mga salakyan. Mga hot cars. Ay wala na. So ibilin kinada. Diba? So kanugot sa ginbayad mo. Ibilin kinada yan, di mo na pwede mabakal once madala, once mabalaan nga imo salakyan illegal na siya. Nga, hindi ginapanag-iyahan sang imo gid mismo balang ginbaklan man. Basta mga carnap sina. Basag kotse. Or mga chop-chop. Mga chop-chop ng ginpangwaan lang sa mga pyesa sa iban nga mga salakyan. Sugpon. Okay? So, next Action Boy, i-check mo man ang interior kag exterior.
Yan. Susulod sa salakyan kaya basta upak-upak ng mga bangko to galiblaw. Sa picture nami pagali isang una ito bakal yung picturean niya kadaan. Check mo ginidaan. Okay, basta pag-abot mo na. Basta mo vlog gakwan ka vlog talbo ka blaw. Tapos kung biyahe, kung malabyan ka, ano tawag sa nagana isang do Humps. Hindi, ang daw linya-linya na bala sa dalan. Alam lang hambal yung duga pabugtaw sa driver. May tawag ginamang nalipat lang ko galing. Pedestrian crossing. Hindi Hindi na mo. Lain ang Hindi na tawag. hams, hindi na hams. Hindi na hams. Basta may tawag na siya nalipat lang ko. Basta ka na pang bugtaw sa mga driver ng tuyo. Basta bala, ti pag-agi mo da, meron dan niya do medyo damol, bila basta gamuamo ka na sa mga bilang. Di ba? Kaya tumot ang bangko, yung gamuamo ng galion. Wala na gura mini hams. Hindi na siya. Basta may tawag na siya, nalipat na ikuya. Sige lang ipangitaon, takaron. Ha? Ang fencing. Fencing? Alam yung pag fencing niya? Pedestrian crossing, ganun ang fencing. Fencing. Okay. Hindi, lagi taka na sa ulo ko ng fencing ban. Yan na may fencing. Pedestrian crossing. Ganun yung pedestrian crossing. Okay. So, ang last action boy, i-test drive mo, Test na, drive. kasi na siling ko na ito, kasi malabyan mo ito. Malabyan mo itong white na siya. Mapampabugtaw sa driver kag mama mo ka. Test drive. Pero importante, ang pinaka-importante is dala ka gid sa mekaniko mo, mag-check sa salakyan. Kag imo gid sa mekaniko. Kag imo gani mekaniko. Hindi mekaniko sang baklan mo. Ang masaligan mga mekaniko kay base dala ka imo mekaniko do hindi man masaligan. Base arab lang do naka-dusmo lang siya pagbugtaw yung mekaniko na siya. Ay kalai. Gitpaduhol lang siya sang tyrants ng mekaniko na siya. Sabad naman. Di ba? Kaya na sa mga mekaniko, may mga assistant na sila mo. Manong duhol ba sa, aliw ko da, Gis anay da, aliw ko ang Gis anay da, ang 12 da, napaduhol na siya, nagpiling mekaniko na siya. Magkakita yung kilala, yung kumagubaan niya, di bala ko bala. Sa piyo siya dahil. Pero yung naman nagduhol na siya sa mga... Kasabad, no? Gusto ko kita makita ko itong tawag. Pero sige lang, kara lang. Gula, pang greet na si mga... Abali, Ma'am Van, ang hermosa ko no, means gorgeous, lovely and beautiful sa girl. Sa boy naman go, tsakto si Jo Marie. Kitagin ko, namos Jo Marie, tsakto man itong hermoso, hermosa. Oo, tsakto mga si Jo Marie. Amado Ladua Jr., good morning dala sa Barangay Alyansa sa Rufina. Mangod sa Amunopodso na, no? Migo ko no ni Dennis Nuestro si Nene Malbas. Okay lang siya, ano? Bunker Gemini. Rumble Strife ko no? Rumble Strips. Rumble Strips. Strips? Rumble strips. Okay. They're called rumble strips. Okay. Okay. Ay, tsakto man naman Vano, rumble strips. Oo. Amo na siyang tawag. Sige. Sangga, dug rumble strips. Romel Gallo, going aga, kag kay Juan Bol Gallo dira, kag Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning. Ay, wala lagi di man nag-appear sa ako niya ko. Check mo man kung sa LTO man eh. Aras pa rin Ruben. Tawagan na si Marinoy. Pero ako na siya, rumble strips na siyang tawag. Para ina sa mga natuyo, kablang isa. Oo, ito yung makabugtaw ka. Pero meron, mag-isa ka doon ka, hindi siya yung mayo. Ano, gamay mo. Gamay kayo. Nipis, goro. Nipis kayo daw. Meron, may kisa ka doon maguba. Ang mga nipis na daw ginansihan, gamay. Blas ang gumra. Sakto na. Ginansihan, gamay. Yung iba na doon, hindi mo ba tiyagan? Oo. Wala lang, naglabay ka lang. Pero meron, Gin ganansihan, gani. So, ano na siya, may extra income. Kuha na sa mga added income para sa contractor. Alam mo, ginili karon ang mga rumble strips na. Ano mga rumble strips, basta nipis na siya, ginansihan na siya. Kaya may kuha na siya mo, may standard na siya mo. Oo. So kung maglabay tas dalan, nga medyo okay lang, aging na siya. Okay ni siya. Nagagado kahina do, hindi ka kabatsyag, lima. Discounted. Nakapitik naman na din. Sige. Oy, Engineer Ray Ruiz dira sa Candoni, good morning. Sa kay ABC President Ed Pregua, morning man. Henry Foscablo sa Isabela, good morning. Standby na kita sa Aksyon Hotline, Aksyon Artay Hopon, ang inyo dringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.